Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 12 ka mga pasyente sa Western Visayas naka-recover sa COVID-19. Siyudad sang Bacolod magapabiling nga lockdown sa kada Domingo nga adlaw sa idalom sang General Community Quarantine. Sa balita national, Interagency Task Force na nindugan angot sa accuracy sang datos nga ilagi na pagwa may angot sa COVID-19. Presidential Security Group nagpaandam sa mga nagapamakog kay Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 7 sa detalye na sang mga balita lokal. Naka-recover sa COVID-19 ang 12 kabago nga mga pasyente sa Western Visayas. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 49, 4 ang naka-recover gikan sa probinsya sang Iloilo, 4 ang gikan sa syudad sang Iloilo, 2 sa Guimaras, 1 sa Antique, kag 1 sa Negros Occidental. Naka-recover sa masakit ang isa ka 42 anyos nga lalaki nga residente sang Banwa sang Candoni sa Negros Occidental, nga isa ka returning OFW.
Gin-report man sa DOH ang bago nga duha ka COVID-19 cases, isa ka 28 anyos nga lalaki nga returning OFW sa Bacolod, kag isa ka 23 anyos nga lalaki nga residente sang Banate, Iloilo, kag karon naka-facility quarantined. Sunod sa DOH-6, 168 tanan ka laboratory results ang nagwa, 163 ang negatibo, 3 ang negatibo sa repeat test, kag 2 ang positibo sa repeat test. Ang Region 6 ang may 101 ka COVID-19 nga mga kaso, 54 ang naka-recover kag napulo ang napatay. Nadugangan sa isa pa ang COVID-19 case sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos nga nagpositibo sa virus ang isa ka repatriate nga 28 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay Tango, Bacolod City. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod IATF, si patient number 12 ang may travel history sa Italy kag Manila. Kabahin ini sa nag-abot nga 28 ka returning OFWs sang syudad sakay sa to go malasakit voyage nga nag-abot sa Bacolod sang Abril 28. Si patient number 12 ang una ginkuhaan sang swab test sang Mayo 1 kag ini ang negatibo. Mayo 9 ang liwat nga ginswab ang mga returning OFWs kag si patient number 12 ang nagpositibo. Gidalantaw naman ni Tan nga posible na infect si patient 12 samtang nagabiyahe pabalik sa Bacolod kag ulihin nag-develop ang virus. Ang pasyente ang wala sang pre-existing health conditions kag asymptomatic. Ang Bacolod ang may 12 na kakaso sang COVID-19, ano ang naka-recover, 3 ang napatay kag 3 ka returning OFWs ang nagapabilin nga positibo. May isa ka nga nag-yield positive result ng na OFW, 28 years old, male. Pero in quarantine facility naman siya nga daan pag-apot. Kaya siya kapulit, wala siya ka-meet sa iyang family. Si Bacolod IATF spokesperson Dr. Grace Tan. Samtang magpabilin ang lockdown sa kada Domingong adlaw sa siyudad sa Bacolod sa tion sang General Community Quarantine. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Mayor Revilio Lunardia, ang lockdown na maghatag sang tsansa sa tao para mag-family day kag mapapakod ang relasyon sang pamilya. 4 na kabeses sa impatuman ang Sunday lockdown sa Bacolod, umpisahan impatuman ang enhanced community quarantine sa siyudad. Magpabilin man suno sa alkalde ang mga check-up points sa borders sang siyudad. Sunod sa alkalde, base sa palayag ni BCPO Director Colonel Henry Biñas, amat-amato naman nga dulaon ang mga checkpoints sa syudad, nga among nagapasiguro nga masunod ang social distancing. We will still continue with the Sunday lockdown because that will provide us a chance to observe family day. Kaya kung alat sa aton panimalay, nagamakot ang aton banding sa pamilya naton. Preparado na sa safety equipment ang 21 ka mga pasahero nga jeep sa United Negros Drivers and Operators Center o kon undok nga plano magbiyahe sa Sabado kon bus nga adlaw kasunod kay paidalom na sa General Community Quarantine ang siyudad sang Bacolod. Sunod kay undok Secretary General Diego Malacad, ang 21 ka mga salakyan ang ginpreparar para masiguro ang social distancing kag malikawan ang paglapta sang virus basiman sa mando sang LTFRB. Pero suno kay Malakad sa paghangop sang undok, hindi pa nila masiguro kung madayon ang ilang pagbiyahe bangod nagapangayo pa ini sang kasanagan sa mga pagsulundan nga nabutang sa LTFRB Memorandum Circular Order Series of 2020-17. Isa sa mga ginaproblema sang undok, bangod kon basihan ang mando sa LTFRB, matagan lamang sang special permit ang motorisado nga salakyan nga ginapanagiyahan sa isa ka kooperatiba o kon korporasyon. Sa karon luyag sang undok nga magpakigbaki ng lokal nga gobyerno sa nga Bacolod sa among nga talakayan. Pagpatag ni Malakad nga hindi makabiyahe ang mga salakyan sa idalom sang undok kon hindi gilayon, matagan sang kasanagan ang pipila ka provision sang LTFRB. 25 ka individual nga nagreklamo angot sa Social Amelioration Program o kung SAP sa naglalayang nga barangay sa siyudad sa Bacolod ang nabaton sa opisina sang CIDG Bacolod. Ang Barangay Granada, Felisa, Alangilan, Handumanan, Barangay Mansilingan, Bata kag Barangay 1 ang may reklamo angot sa tagdaganay sang SAP. Sunod kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gotocano,
Kalabanan sa reklamo kay ilan nabaton ang hindi alalangay nga paghatag sang SAP form ang pagbuhin sa ila 6,000 pesos nga nabaton. Ang wala pagbaton sang 6,000 pesos opisar nga sila naka-fill up sang SAP form. Reklamo sang pigado nga ilang tupad balay nga manggaranon na nakabaton sang ayuda kag wala paglakip sa ngalan sini sa SAP beneficiary nga kontra sang barangay. Suno kay Gokotano, maididila ginatun-an ang tagsa ka reklamo agud makuha ang dugang ebidensya nga makahatag kabakuran sa magpasaka nila sang kaso sa mga natungdan. Ginapreparar ni CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano ang dugang ebidensya sa pagpasaka sang kaso sa pila ka mga barangay officials kag empleyado sang Barangay Filisa, siyudad sang Bacolod, angot sa tagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAP. Wala gin detalye kag giningadla ni Gokotano mga opisyal kag empleyado sang barangay nga makasuhan. Suno kay Gokotano, mabakod ang ebidensya nga ilan iyatan sa pagpasaka sang kaso sa paglapas sang Republic Act 3019 ukon Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Republic Act 11469 ukon Bayanihan to Heal as One Act. Nakumbinser naman ni Gokotano sa sabat sa nga barangay official sa Barangay Granada sa reklamo nga ginpadangat sa opisina angot sa SAP. Sa 8 ka barangay sa Bacolod nga mareklamo sa SAP ang Barangay Granada nga mga opisyal ang nakasabat sa endorsement letter nga ginpadala sang CIDG Bacolod. So kay Gokotano ginhatagan nila sang chance sa mga barangay officials nga magsabat angot sa reklamo sa SAP kung wala sang may mabugat nga ebidensya batok sa ila. Nadakpa naman ang isa ka beneficiaryo sang Social Amelioration Program nga nagabaligya man sang isda. Hindi sa drug buy-bust operation sa Sitio Bita, Barangay Suay, siyudad sang Himawayan. Ang nadakpan, gikilalang Sanday Kin Joseph Gavilanes, 26 anyos, nga isa ka SAP beneficiary. Kag isa pagid ka nagabaligya sang isda, nga si Michael Gavilanes, 22 anyos, tanan nagapuyo sa maman nga lugar. Sa panguna ni Lieutenant Colonel Jonal Guadalupe, ang hepe sa Himawayan PNP, nabaklan sang balor 2,500 pesos inapatian shabu ang mga nadakpan. Kaya nakumpiskar man ang balor 5,000 pesos nga shabu, drug paraphernalia, kag kwarta nga 572 pesos. Ang ining mga suspetsado preso na sa custodial facility sang Himamaylan PNP. Nagnubo sang 65.9% ang focus crime sa Western Visayas ang ginpatuman ang Enhanced Community Quarantine o ECQ umpisa Marso 17 tubtob Mayo 10, 2020. Base sa datos sang Police Regional Office ng PRO 6, yaragid lamang sa 214 ang na-record, ikumpara ini sa 628 sa among nga binulan sa dinagbuhin sang 414 ka kaso, kangay sang murder, homicide, physical injuries, rape, robbery, theft, kag kidnapping. Suno kay PRO 6 Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan, dako ang bulig sang ECQ, check-up points, kag ang padayon nga paglibot sang mobile patrol. Sa gihapon ng PRO 6 na nagapangabay sa publiko nga mag-report sa otoridad kung may kriminalidad nga nagaluntad sa ila nga lugar. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, maggamit na sang ang may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padayon ang pagkuskos. Safe ini, bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangapebla, ang atong ginarekomendar sa inyo ining Dr. Tudan nga nami ni saya para nga mapanubo ang risgo naton sa Parkinson's disease kag Alzheimer's disease. Ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen, ako na Dr. Alfred sa Black Coffee with no sugar, amo na ni siya ang black coffee.
nga ginabaligya subong nga may ara sang mangustin. No? So amo na ang pinaka-bintaha sini sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar kay may mangustin. Nagapanubo sang risguman nga matapikyan kita diabetes, nami pa ni sa aton atay. Ginatinluan pang aton nga colon o kuntinae, likaw kita sa colon cancer. Nagabulig pa sa aton nga weight loss. Damo-damo kayo benepisyo. So sa aton kape, numduma, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nga may mangustin. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlet. Pangitalang, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangustin. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. National Interagency Task Force nanindugan angot sa accuracy sang datos nga ila ginapagwa may angot sa COVID-19. Samtang Presidential Security Group nagpaandam sa mga nagapamahog kay Presidente Duterte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagapanindugan ng mga miyembro sa Interagency Task Force angot sa accuracy sa ilang datos sa COVID-19 situation sa pungsod, kasunod sa isyu nga damlag lang ginpagawa ang grupo sa mga UP experts. Sa virtual forum, ginpahayag ni data scientist Maya Herrera, miyembro sa analytics team sa IATF, nga ilang datos ang napaidalom sa maidid nga verification process. Nagpasiguro si Herrera nga na-validate ang ilang data antes ina ginausar. Ginpatag ni Herrera kung ang data ang hindi makapasar sa validation, ila hindi ginabalik sa data owners nga mo ang nagapatigayon sa investigasyon. Sunod naman kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang DOH ang wala nagabase sa ilang desisyon kag aksyon sa mga sala nga datos. Una, gin-report sa UP Resilience Institute nga naglain ang gender sa 45 ka kaso sa COVID-19, samtang kapin 75 ka mapasyente ang nagtigulang o kung nagbata base man sa data sa DOH alin sa Abril 24 tubdo 25. Wala naman ginsapak sa Palasyo sang Malacañang ang report sang ncoronavirus.org nga ang isa ang Pilipinas sa worst performing Asian countries angod sa pagresponde sa COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala siya sang ideya kundi naghalin ang ncoronavirus.org. Ginpahayag ni Roque nga mas ginapatihan sang Malacañang ang report sang Tuluna Study Black Box ng Singapore nga nagapakita nga yara sa ikaanong nga pwesto ang Pilipinas sa maayo nga pagresponde sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Naibaluan sa report sang ncoronavirus.org ang Pilipinas, Singapore kag India ang lakip sa mga pungsod nga hindi maayo ang pagresponde batok sa COVID-19. Nagdangat na sa 11,876 ang kaso sang COVID sa Pilipinas. Ini matapos gin-report sang DOH ang 258 kabago mga kaso. Sunod sa DOH, nagsaka sa 2,337 ang naka-recover sa masakit matapos yung may 86 kabago ang COVID-19 survivors. Gin-report man sa DOH ang 18 kabago nga napatay bukod sa masakit o kunang pungsod ang may kabugusan na nga 790 ka mga napatay. Una ang ginpahayag sa gobyerno nasyonal nga may 7,000 ka mga testing backlogs kag ini ang tungaon sa 30 ka mga laboratorio sa Pilipinas. Sa pinakaulihing nga datos, 172,175 ka mga tao ang napaidalom sa COVID-19 test, 90% diri ang negatibo samtang 10% ang nagpositibo. Padayon nga nagasaka ang kadamuon sa mga healthcare workers nga infected sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, yara na sa 2,165 ka mga healthcare workers ang nagpositibo sa virus. 737 ang naka-recover, samtang 1,393 ang padanya gina-quarantine ka gina-monitor. Sunod sa Department of Health, sa mga kadamuon, 1,007 ang mild nga makaso, 380 ang symptomatic, 5 ang severe kag 1 ang critical. Pinakamataas nga medical professions nga may COVID-19, ang mga nurses nga yara sa 790 ka makaso, doktor nga mayara sang 652, nursing assistants 133, medical technologists 75 kag radiologic technologist nga may 40. Suno kay Vergere, wala sang bag-o nga napatay sa hanay sang healthcare workers kag nagapabilin sa 35 ang death toll. Ang health workers nga nagpositibo sa virus ang 19% sang kabugusan nga COVID-19 cases sa Pilipinas. Gintugutan na sa gobyerno nasyonal ang pag-deploy sang OFWs magluwas lamang sa mga healthcare professionals nga covered pa sang ban. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, tugutan na ang mga land-based kag sea-based OFWs nga deploy abroad sa tiyon nga mag-execute ang mga ini nga ilan na intindihan ang posible peligro sa COVID-19. Ang mga tratapan sang gobyerno kag ahensya nga involvado sa pagproseso sa OFW deployment ang dapat magbutang sang green lanes para mapadasig ang proseso kag deployment. Sunod kay Roque, nagapabilin sa gyapon ang temporary ban sa mga medical workers nga i-deploy sa luwas sang pungsod. Tinalikdan nga bulan ang paggawa sang guidelines ang National Interagency Task Force nga mga healthcare workers nga nakapirma sa employment contract tubtob sa Marso 8 ang tugutan nga makagwa sa pungsod.
Sa iban nga balita national, nagpaandam ang Presidential Security Group nga hindi pagpahugon si Presidente Rodrigo Duterte online. Suro kay Commander Colonel Jesus Durante III sang PSG, may mga grave threats sa social media batok kay Duterte nga mo nagduso sa ila nga magpangayo sang bulig sa mga law enforcers para i-monitor kag dakpon ang mga persona sa likod sini. Suro kay Durante ang mga persona nga nagapahog sa Presidente online ang dapat handa nga magpangatubang sa posibleng nga kaso. Pila ka report ang nagwa nga may mga online threats sa presidente, lakip ng isa ka construction worker, isa ka public school teacher nga nagtanyag sang padya para patyo ng chief executive. Nagpanumdom ang PSG sa publiko nga ang pag-post sang grave threats sa presidente ang makonsiderar nga inciting to sedition kag paglapas sang Cybercrime Prevention Act. Nagsungka naman sa NBI Region 7 na isa ka security guard sa Barangay Paho, Siyudad San Cebu matapos na nagpahog online kay Presidente Rodrigo Duterte. Ginkilala ang nag-surrender nga si Dieter Pahartin Hapal matapos nag-viral ang post sa Facebook sa niya nag-upload sa litrato kag nag-dirty finger kag nagpahog kay Duterte nga iyatiruhon bangod sa kaakig nawadaan siya sa trabaho. Ginalagar nagtanyag pa inis ang 20,000 pesos nga padya sa sinuman nga makapatay sa presidente. Ako ni Japal nga iya ang retrato nga nakuha sang tinlikdan pangatuig apang ginpanghiwala nga nagbutang inisang caption o sarang iya Facebook. Sunod sa security guard nakibuta lamang inisang nag-viral ang iya retrato bisan dugay na niya ini na-upload kag wala inisang caption. Padayon ang investigasyon sang NBI sa Facebook post kag si Japal ang mga tubang sang kaso nga inciting to sedition angot sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Liwat nga makabaton ang doles ang dugang isa ka bilyon ka pesos gikan sa Department of Budget and Management para sa Cash Assistance Program para sa mga OFWs nga naapektuhan sa COVID-19. Suro kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ang dugang nga pondo mag-augment sa original nga 1.5 bilyones pesos nga ginpain para sa abot kamay ang pagtulong o AKA program. Suno kay Bello, kulang ang dugang nga pondo base man sa ila pangabay nga 2.5 bilyones pesos. Nagapakita sa records ang dole nga may inisyal nga 150,000 ka mga OFWs ang nag-apply sa AKAP nga ginalakipan sa mga qualified nga land kag sea-based workers nga makabaton sang 10,000 pesos nga one-time cash aid. Nanginwala man si Bello nga naguntat ang aplikasyon para sa among nga programa bangon ini ang nagapadayon. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga preparado ang gobyerno sa posible impact ni Bagyo Ambo. Ginpahayag ni Roque nga may nagakaigo nga supplies ang relief goods kag may na-set up na nga mga evacuation centers. Sunod kay Roque, patuman man ang social distancing sa mga evacuation centers bilang precautionary measures batok sa maglaptas ang COVID-19. Nagpanugyan ang pag-asa sa mga residente nga napektuhan sang malain nga panahon nga magpahigangot sa mga local disaster risk reduction and management offices kag padayon nga i-monitor ang mga rainfall advisories. Kag sa katapusan nga balita national, patay ang 15 ka mga ginapatihan miyembro sa New People's Army o NPA sa enkwentro sa tropa sa gobyerno sa Gingog City, Misamis Oriental. Sunod kay Major Francisco Garelio Jr. sa 42nd Infantry Brigade Civil Military Operations Officer, nagpabalo ang mga residente sa lugar nga may presensya nga nagapangilkil ang kapin 80 ka mga NPA sa barangay Kamanikan. Nagresponder ang mga soldado sa lugar kag naglabig ang enkwentro humaling Domingo nga adlaw tubtob Martes. Matapos ang enkwentro, na-recover sa militar ang mga matagas na kalibre sa armas luthang, magazine, mga bala, gadgets, na pulo ka anti-personal mines, medical items, kag personal nga mga kagamitan. Gindayaw naman ni Brigadier General Maurito Lisudin, commander sa 402nd Infantry Brigade, ang mga residente nga nag-report sa presensya sa mga rebelde, bagod nakabulig ini sa operasyon sang militar. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod ang pag-take sa inyong mga food supplement, hindi man magkalipat nga mag-inom sa 26 milligrams ang vitamin C, kagabulig ini pabaskog sa immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligi house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Para sigurado kagarantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Laking CL pito-pito, laging panalo.
Inyo ginamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.